Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Mayo 2, tuig 2022. Aksyon Hotline. Welcome na sa aton sini nga magka-aksyon kag good day sa inyo mga naga-monitor via online anuman nga oras sa inyo ginamtangan, especially mga OFW naton no sagwa sang Pilipinas nga naga-monitor karon iyang adlaw ang aton gingapagparamyaw sa inyo. Kumusta na o ang mga kaaksyon naton nga nagatutok na kag nagahulat sa mga dalagko nga balita no diri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental. Kabay pamayad lang inyong mga sitwasyon mga OFW abroad no nga naga-monitor sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Even ang pila ka mga Bacolod nun, ang mga nakapamana na dito na nangin residente sa malugar nga ila ginatiniran o mga pungsod, kabay pamayad lang inyo sitwasyon dira. Kag sa mga online or on-air listeners naton sa bilog nga Region 6 diriya sa bahin sang Negros Occidental no kag syudad sa Bacolod. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline. Oy, hindi ka mo magkalipat ha. Kadasig lang katyempo naton ang mga kandidato ba ang medyo nubo-nubo ang ilas ni nga subong numero ha sa mga survey kuan gid paninguha gid sa nabilin nga mga inadlaw bangod sa masunod na nga Lunes pati gayunon ang paghukom sang publiko. Aksyon Hotline. Tikon medyo pigaw ang imo subong nga record o kung ang imo sining numero no kung parte sa eleksyon ti medyo paninguha gid ang ginabantayan sini this coming Sunday no. Although why na siya kampanya kay bawal na pero damo pala iya maninguha ang magkamang kag kabalo ka bisan may ara ka grupo kung kaysa magabot yang eleksyon may ara taktika ang pinagamang nagapapili kapin pagid sa councilors nga nagapangkamang man hasta hulugay sa upod nila ni maeksperiensyahan mo pro. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. 7 ka adlaw na lang ang nabilin kag election day na mga ka-aksyon. Kabay pa nga nagakumpleto na kamo sang inyo mga listahan, ayos na ang inyo sining mga napilian no nga mangin kandidato kag inyo sini nga mangin official kay ti kabalo ka on May 9 sigurado pagkapit sa 10 balaan ta na ni no ang ginasugid sang mga kandidato nga silang nagapanguna kag daw silaya ang nakahibalo sang kapalaran las politika. Aksyon Hotline. Nga supposedly ang eleksyon dapat yang pumuluyo ni magagahom ti bangod sang linyahanay painon ang puti sa pula ang puti sa dikolor ay sadya to the line kagid no pag-abot sa adlaw sang eleksyon. Aksyon Hotline. Anong pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Now, i-check ko ni dugay-dugay ho kay parte bala sa illegal drugs operation grabe sa Bacolod City. Kahapon kung tingbon mo ang na-recover na naman sa ginpatigayon nga operation sang mga otoridad, more or less mga 3 million pesos naman no ang recovery. Kag i-check na ni karon in a short while kay Colonel Martir
Kay pag insindi ko bala, may ara naman sang kuano, may report kita nga nabaton, daw may miyembro sa pulis nga na tikma sa entrapment. Action Hotline. O, do armas, inano nga, hindi pagid, kuana, kumbinsido sa sweldo, nano nga, masulod ka pagid sa isa kay illegal nga aktibidad. Action Hotline. Pito ka mga lugar sa Negros Occidental ginpaidalom sa alert level number 1 until May 15. Bacolod City, extended man. Action Hotline. Maayo ina nga indikasyon na siling pagani sanay sa mga negosyante, maayo ini nga indikasyon para sa ila at least may ara kumpiyansa no ang mga negosyante nga magdugang kag basi pa man lang amat-amat nga makabalik na sa normal ang 100% nila nga operation nga apektado gid sang COVID-19. Action Hotline. Kag dito sa Banwasang Calatrava may isa ka barangay kagawad no ginambush initi mayo lang nakasalbar why siya maano. Action Hotline. Although daw na pilasan pero check ta na sino abing may malalom nga dumot o nanong motibo sa sining krimen. Hopefully hindi ini angot sa politika. Action Hotline. Kag ariho ang isa bala ni ka pasyente senior citizen ngati may ara sang ginabatyag nga depresyon naglumpat draw sa may Curzon Locsin ti patay. Action Hotline. Siguro kinanglanon din di lang sa Curzon Locsin mga hospitals bisan gani sa mga mall if you remember may mga naglukso mo no nga napatay. So basi kinanglanon diri nga maghimo sang review para sa safety purposes no. Ti kapin pa hospital kabalo kang pasyente nga nadalada either nga madugay nang nagasuffer o kung nagabatyag sa masakit ti kun atakihon kasang depresyon amo na ang pinakadelikado. Action Hotline. I-check talang ina mga detalye ka mga updates sini nga balita sa inyo para tuntunan aksyon na hotline. Action Ang Hotline. inyo sini nga Lunes nga presentation buylog ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Dr. Alfred's Hotline. Action Radio Philippine Standard Time alas 8:17 na. Naunahon ko lang because we have Colonel Martir on the line, the BCPO Director. Kay Ari Hugsingguari man niya operation sang kapulisan kahapon kung sumahon mo mga 3 million na naman ho. Nga illegal drugs ang tigayon nga nagkumpiskar o kung na-recover sa mga otoridad sa ginpatigayon nga bypass na operation. Ari ba niya mo illegal drugs di? Tinano man, may mga narkopolitisyan diri. Pideya, di nakamuman, no, hindi nakitao ng pideya. Ang pulis sumungya, grabing mga operation nila. Tiara, may mga recoveries na naman ang mga otoridad. Online sa hotline. Online sa hotline. Station to ang may do damos lugar na siya bono. Obserbar ka mo, damo gidi ang mga recoveries dira. Joining us this morning, diri sa aton sining pagpangalagad ang tagpamuno sang BCPO. We have Colonel Thomas Joseph Martir on the line. Kay gusto tani baloon sa iya kung ano ang update sini to grabbing drugs, no? Colonel, may nga ga? Yes, sir. Sir.
aksyon. Salamat gid sa time. Congratulations sa imo dira kag sa mga men naton for a very very successful drug operation yesterday, Colonel. Yes, sir. Is start now with the Sir, itawagan ka na mo liwat kay do may intermittent ang signal mo sa raw. Makatawag kami liwat sa imo abe. Kay do nagadula ang signal ni sir, no? Do ka useless ga kuan no ga ka utod. Basaylo kami Colonel sa landline para mas klaro. Kay siling ko na no ini ang illegal drugs bakulod di. Daka salig sila kay pila na lang kay nadlaw na bilin kag eleksyon na, although nga until June pa ang pagpungko iya sang incumbent president sang Pilipinas. The outgoing president. Lingkod og pinagusto kamo binuguro ko ng pulis mapawala na lang kay because of the election. Colonel, sorry gid na utod ang linya tanang saylon lang kami sa piyak para mas klaro bla. Yes, sir. Yeah, I was saying kay na siling ko ti Dumayo ini a successful drug buy bust operation na naman gipatigayon nyo and timakon mo at the tune of mga 3 million sobra tong kantidad naman. Yes, sir. Sir, as part of our intensified campaign against illegal drugs, no, nagbunga man ang efforts ang aton nga kapulisan. May nakuha kita sa Purok Langis nga mga puro 3.4 million and half kilo siguro, and later sa Purok Lampirong another 250 grams and almost another 100 plus grams area sa Police Station 8. In 1 week's time, we were able to confiscate almost a kilo of Grabe. suspected shabu. Aha. So it only shows nga ang bisan amo ning intensified nga campaign sa pulis. Damo gid gapon kay sinulod ning illegal drugs sa Bacolod City, sir. Yes, sir. Magasulugid man sila siguro, but kami on our part, we're just doing our job. No? Tingawa kita kami nga matap na tani sila. Kaya di na gusto nga maglapta na diri sa aton syudad. Aha. Pero ang pag-determine kung either din ini naghalin ang ilang mga stocks, ang ilang mga supply, hindi pa na matumod, sir. Yes, may mga info man na sulod sa aton nga mga operatives kung di na naghalin, most probably man na Luzon, diin man na Cebu, but all around man siya, kay kalapat sa aton coastline, di naman masira ni tanan, but amula na, kabudlay man magdakop pag nakasulod na, no? But ginatingawaan tagid nga matap natin eh. Aha. Pero ini bala siya ng mga nagkaladak, part is this part subong, ini sila nga magrupo, part ini sa mga anuman, bago ini sila, or mga newly nga nagpatigayon sining operation? Yung sa sunod siguro iba na di sa ilang ulo kabayo man, ang iba nga medyo puno man siguro. Okay. Gusto man magnulo negosyo dire, but unluckily nadakpan sila, so pasensya gid. We will be continuing our effort against illegal drugs. Aha. So, ang operation na to, although nagilapit ng election, 7 days more to go, sige-sige ang operatives taon illegal drugs nga campaign. Yes, sir. Sige gini, sir. Minsan, basi nga adlaw nga ran naman. Oh, wow. Very good. And keep it up. No? Keep up the good work. Sir, i-check ko lang, kay may info lang nagsunod sa amon sa news center. May police ko nung dadakop sa entrapment. Is this true? Yes, sir. Yesterday, no, I was texted by the chief of IMEC regarding the entrapment operations being done by their office. Ang nadakpan sa to, sir, sa entrapment operations na consummate ko, no, is Police Staff Sergeant Catolico of Station 2, investigator sang Police Station 2. Nakuhaan siya sang isa ka 45 caliber and 2 magazines with ammunitions. And sa background there, sir, si Staff Sergeant Catolico na relieve mo na di siya sang una, na-assign siya sa Ampiao sa region because of, I don't know kung anong mga cases niya, but nakabalik na siya direct. So, wala man namon gid na monitor kung ano yun siya ang iyang negosyo, but siguro nagbulubaligya kag muna nadakpan siya. Bali entrapment siya on armas. Yes, sir, sa Almas sa Barangay Estefania. Barangay Estefania. So, anong matabo sinisubong kay Sir Catolico? Automatic, while abot sa mga administrative and criminal case nga ba iya sining atubangon, ano sir, ibalik dito sa regional office? Yes, I think sir is detained right now at the office of the CITP, no? Pending sa iya kaso. Siguro may proceedings pa na siya. I file ang criminal and administrative. Samtang na-file na siguro
he will be in custody muna. Ano ganing first name ni Police Staff Sergeant Katoliko, sir? So, Jerwin bala siya. Daw Jerwin, di lang ito sure. I see. So with this incident, anong imo sini reminder to all the police, not only sa sining possible pag-intra, because this is just only an information na nabaton mo, sa mga illegal activities? Hello. Siling ko sir, anong reminder mo sa mga police with this incident, especially ang mga nag-serbisyo di sa BCPO? Yes, sir. We have keeping on reminding them, no, limpa na sang una sa aton nga internal cleanliness policy ara gina siya, no, nga we have to prohibit ourselves, no, hindi kita mag-engage sa mga illegal activities. Kaya once madakpan ka, it will mean your career, no, kanugon sa binangabudlayan mo sa pagsulod sa pulis, isa lang ka bagay nga mo na makasuhan ka, madismiss ka, madula ka sa serbisyo. Aha. Yes, sir. Sa nabilin nga pito kadlaw, actually pagka 8 why na ba niya kampanya, sir, anong reminder mo sa publiko, especially sa mga kandidato ko supporters? Yes, sir, as we are ending or we are going to the final stretch of the election campaign, no? Since January 9 to May 9, no? 1 week na lang nabilin. So far daw wala man sa may natabo ng election-related violent incidents, but encourage ko lang tanan liwat, continue kita intensified conduct of checkpoints, of langan bakal sita, and mga visibility patrols sa mga rallies, and para ma-prevent ang mga related incidents. Gusto tagin niya maging tawhay ang aton election. On that note, Colonel, salamat ki sa time. God bless ka. Good morning. Thank you, sir. May ka. Action Hotline. Grabe, Shabu, no, kag entrapment operations police. Ti atubangon man na sa pulis. May due process man ina, no, nga pero kung nagimo ka matuod sa illegal kag entrapment operations sang IMEG, ti konsekwensya na kakas ka sa pwesto kag patubangon ka pa nga kriminal nga kaso. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigulugan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato.
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Bright. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Ayos alas 8:43 na. Oy, basi ko nagamonitor dira ang staff or governor's office diri sa Negros Occidental. Liog lang ta inform dira. Nagatext kami ka nagatawag kay Gov Lacson. Galing kino hindi gid siya available. Lalin pa kainan, no? Anyway, basi pa man lang makasulod siya karon na, no? Kay scheduled tatani interview siya at 8:30. Galing kay daw why gid siya makahingagaw. Hotline! Good morning, Landra. May lang pag-monitor sa kay Elmer Libuon, Emily Gelbao Cabalfin, Joyfie Grusin Quinco, kag Chip Jols. Haraman ka monitor, Elizabeth Gamala. No, salamat gid sa inyo da Shirley Vilog Olvido. Manit Poblador kag Elizabeth Gamala, Joseph Danoy may agaman. Gusto ko tani i-check din kay Gobman karon ho kung basi mag-available siya in a short while. Ang mga lugar ba na ito atong ginawag ko kaina nga 7 ka mga lugar nga napaidalom sa alert level number 1 until May 15. Amo ini ang siyudad sang Sagay, Victorias, La Carlota, ara man dira ang mga banwa, no, katulad sang Ibi Magalona, Pulo Pandan, San Enrique kag Canduni, na tiamo ng mga lugar diri sa Negros Occidental nami ni kay alert level number 1 kamo dira, no? Tiang himuon lang siguro maintain ang pagsunod sa health protocol, hindi magala ka pinasaway kag sigihon gid ang kaagresibo, no, sang kampanya para sa pagpabakuna. Ang iban kuno duway na chance mo kapin pagid sa mga bukid ng budlayan ang probinsya, especially ang Provincial Health Office, to convince ina mga sa bukid blang kapin pagid medyo layo slaya sa syudad banwa. Ang iban way na kuno kadto kag ang ila sining pagpabakuna iban way gid kuno ko umpisa way gid sila gana. Action Hotline! Tikapin pagid kon balaan nila alert level number 1 siling okay naman lang tadi way man taga ginuwa pero ti ang risgo bala no nga inagkon may miyembro ko sa pamilya, mga political leaders yung karon kumadto to sa mga rally ni way ta ginapangayo pag pulis balay nyo da malatnan kamo kundi problema ina. Kabay patani nga sa padayon nga kampanya sa mga local chief executive, no, sang mga member dira sang vaccination team pati ng barangay nga nagapaninguha kabay pa nga madispunihan kag ining mga wala pa nagpabakuna, wala nagpa-booster shots, kabay pa mag-cooperate. Action Hotline! Bukas na gali kahapon, no? I mean, ang sa bahin sang kwan bala, sang Mambukal, nagbato, nagali sila to, mga customers nila, galing ang kinalain, sumunto kung magkadto ka, mag-overnight ka, halimbawa, hindi ka magkadali-dali sulod mo, no? Hindi ka magkadali-dali, I mean, hindi ka kadalato sa mga salakyan, hindi na pwede magdabok sulod to, na tiyan mo na ang problema, subong. Pero actually, ang tinutuyo sina, nga may ara sang ma-insure bala, no, nga hindi ini makatuga nga magpinalagyo ang mga kasapatan nga arada, no, sa area sang Mambukal, kay sanctuary na ni sa mong wildlife sanctuary subong. Action Hotline! Alang-alang si Comelec officer nag-text siya kay wala may ikuan pa siya subong, may meeting gid siya. Si Gov ay gid yan, no? Inform na lang na guro karon ang staff ni Gov, no, kay actually Gov kay ina pag kami gatawag kay gusto tatani ni nga
hibaloon bala ko na nung latest sa mga ginahimo subong sang province, no? Magluwas abi sa program in the remaining days, no, before the election, at least makahatag man si Gob sa mga update, no? May mga project actually ngagin kuana, no, ngagin ginkuan exemption, no, sa bahin sang Commission on Elections, no? Kaya ang gamanan sa mga tiempo, so ang Comelec mo, pero talking about Comelec, pating Ilonggo nga nag-service spokesman, no, naulamid sa mga kontrobersiya to sa national, no? Si Sir James Jimenez Blanca, pero siguro pero may manaton na interview galing kay lately, especially siniyo do kabudlay sa iya ilabuton, kag interviewon, ti do na involved to siya kay do may mga bangod nga tiway magkaladayon ng mga amo na gani siling ko bala sa mga kaaksyon naton, ano importante gid man ang mga debate kag public forum maginahiwat sang Comelec. Action Hotline. Ikaw mong why may sang kasuguan nga dapat obligado ini sila nga mag-participate unless mangin basihan ini sa ilang atubangon nga konsekwensya nga ma-disqualify ka kay gina-interview ganing ga-apply security guard, ga-apply sa kunano dira nga ulubrahan, gina-interview gani ka ginapamatian gani kun anong rason papili ka. Subong yati strategy galing sa kandidato siya mga kandidato pabayin nyo na total dili na lang tiya focus, pero subong ang nakita ko sining 2022 election mas kagingamit sa mga kandidato ang social media, no? Ang social media grabe gid subong ang influence sa paminsaron sa mga pumuluyo kag botante ang social media. Ti magambal ka social media, ara ng Facebook, ara ng TikTok, ara na ang iban pagid, no, nga mga application, bisan Twitter gani subong puwerte, daw matyagan ko daw politikan lang unod tanan, pero abi nyo, kumo kita nga mga Pinoy nakita ni sang mga politiko nga siling nila, mga Pinoy mapagwa kita da kag viral, mas sponsor kita da kada bukas nila social media maguluwa na amo nang halalungan tay kaysa bisan fake news. Okay lang Action Hotline. Action ko sa silo na lang ta sa ginsen ko na dayon, no, kay para hindi ta matrasar kay wagid si Gobe, no. Basi bala maka-inform sila sa mga staff ni Gov nga naga-call kami sa ihalin pakaina kay Fi Aspril Nining Galansa kag Jerry Cruz. Good morning Joseph Girard Gianan. Good morning man. Now, kahapon Mayo 1, Labor Day. Now, ang nami diri kay bugo-pabugal ang mga like for example, ang Doli nag-conduct man sila sang pila ka mga activities, no? Nga para sa labor sector. Ti may ara gani na to pag-release sang Doli Tupad nga pundo nga may mga barangays man diri sa Bacolod nga magka-benepisyo sini. Ti ang Doli Tupad, this is a government-funded nga program in order nga mga naapektuhan bala sang pandemic, amo ni sila ang mabuligan, no, nga as part of the recovery program. Bisan ang Dargalio nangatag man sila, pro bulig iya sa mga pumuluyo, kapin pagid sa mga mangunguma. Sino mayad mga muna, no? Nga at least makita mo tani nga may ara asang umento nga makabulig sa tawo. Now, ang problema sini kay ang labor sector sa mga among nagakururi ito kay daway gid tsansa. Daway gid kuno tsansa to ang kundi delay naman after election pa patigayunon mo ang paghiwat-liwat sang deliberation. Actually part panigyapon sang process ang ila sini nga mga meetings nga ginahimo sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Action Hotline. Ti samtang nga nagalawing ng proseso,
Ating delay siling sa mga yara opisyal kag partner labor representatives sa RTWPB siling yati budlay ni ang mga pubunuyo mo nagasuffer sa niyo nagasuffer, especially ang mga yara sa sektor sang tagpangabudlay sa pribado, no? Nga naway gid ya aumento. Galing kita naman sa management side, siling diri sang mga negosyante hindi pa kami gani makabangon gid tudo. Kulang pa man gani nga amon sining negosyo ni pa gani nagbalik 100%. Paano kami katag uminto sweldo? Tidin tong pandemic nga response relief nga kung taniya tags pumuluyo. Kay kung nahatag ini before pa man the election period, tani kundi hindi ni magamitan sa politika sang ibandra nga kandidato. Kabalo ka pati ning duli tupad programo kung kaisa kundi kalapit sa luwag hindi ka maka inablang tupad duli nga program siling ko kung kaisa do hindi kaya kukuan mo hindi kaya lapit sa luwag hindi ka magkatilaw sinibisan mumhulang ina duli tupad program na tikapon do ga pabugal to alin sa DAR office, Department of Agrarian Reform, ting doli partista tupad kag actually gintry ta gani nga mga schedule tani ang taga doli sa regional office kay kahapon to supposedly may aras laging patigayon nga kuan mo nga programa to provide sang trabaho sa mga way trabaho. Ti siling siyang taga-duli, dako na nga bulig Galing kay ko na mo ni natabuan ka ng eleksyon, siling ko ka pa hindi magamitan naman ang duli tupad nga program para sa advantage ang pila ka mga politiko. Online sa hotline. I-check ko lang advance or ang pila ka mga latest information from Sir Winnie Sancho, Labor Representative sang RTWPB, diri sa Region 6. Sir, kumusta ka na? Yes, sir. No, good morning. Ay nga kasi mukha sa atong mga tagpalamati. Kaya unfortunately, ang celebration ng Labor Day kapon nangin wala sang kabilinggan. No? Wala din man yan sa significant. Kaya nga, kaya sa mga pinaka-importante na issue tani nga mo ang wage increase. Kaya ginhold na ba yan? Ang deliberation natin na maabot mga Mayo to second day. After the election, I think the most is to water down the wage increase issue and to release the national character of the wage structure. Kaya mo na nga dismayado ang hubon sa nga budlay art. Sumunod daw ka upyo. Hindi pa yan ang primero nagkatali gani no gagin-set tayo ng mga public hearing tungod nga i-investigate ang deliberation kasi may timeline na gani na on April 22 at 23 April 28 to 29 na mo tani wala nga pagkatapos na ang May 1 at least dyan nasiling ka wala man sa wage order pero may hangko na bala kita. Okay. May gamay na pag-asa, tani. Pero ay, una subong, hulat ko sa may ng deliberation, no? Pero tabo ng siling balata, ano pa ng confinement kung patay ng kabayo, kaya in the first place, bisan din postpone nila yung deliberation sa wage increase. Hindi mo man yung ma-postpone ng gutom, no? Kasi hindi mo man ma-postpone ang pagkaka sa mga balaklon. Okay. Maling sa kamatis, sumpay, mansika, tanan-tanan, nagsalaka na eh. Ang sito lang, Ti amo na siyang problema, no? Pero tigi na pabugal mo to kaduli, may mga ginrelease mo sa gani, mga 7 million kunos bakulod, nga nag-gross nga sa duli tupad program, sir? Kaya kalabanan sila, puro man lang na rhetoric, no? Pero wala din man nagatupa, no? For example, the Labor Day, pampawanan sa nila sang job fair. Di na maulat ka pa Labor Day, nga maulat ka pa May 1, kung may ara nga mga job opportunities para nga makaproject ang duli na may ginhatag sila nga kayuhan sa labor sector, no? Kung may ara tani nga kayuhan, dapat itagaan nila sang priority, no? Ang pagpasaka sang sweldo, kaya muna ang
nahulat ng tanan, no? Kasi ang tanan nila nga, ang mga pundo nila na tupad and everything, it did not substantially ameliorate, no, the plight of the workers. Okay. Kasi ang ginakulat niya at ang substantial and adequate wage increase nga muna ang kinahanglanon so that the purchasing power of the workers can be restored. Kasi magkakilindi ka na they can cope up, no, with the rising cost of living. Pero di kung mag-amuni nga deteriorate ang purchasing power ng workers na ang real wage magkapanao ang tagang wage ng mga palako sa kataan. Malabok, no? Ito madulong ang tuturo sa mga panahon. Sige, on that note, Sir Winnie, salamat gid and keep us posted whatever development ka makuha ninyo. Salamat gid. Thank you. Action Hotline. Daw baskog hangin to sa lugar ni Sir Winnie, no? Baskog hangin sa Guao, kabay pa hindi tinupang ulan ka travel, Sir Winnie. Action Hotline. Ngagawon ko lang si Action Alvin Guro, no? Sorry gid si Gov hindi gid basi may importante nga meeting man bala si Gov nga unscheduled nga gulpiada lang nga wag siya ka sabat sa aton. Anyway, good morning dira sa kay Kuano. Sa nagamonitor nga si Karen Nirak. Karen Nirak ngalan mo Neil Malanday kag Bert Kiatson. Buwas kundi waay opisina. Bangod nga kuan mo gindeklarar ining mangin holiday may kang tanan si Idel Fitr pero subong pa lang may pagtirilipon Akson Alvin okay naman tong sa drugs kag sa kuan kag sa entrapment makadto lang ko sa activity sa mga Muslim brothers bla kay do didto kag nagtiner kay na kag nagsugilanon sa ila. Ano ang matabo si Idel Fitr kundi buwas may selebrasyon sila da kag ano lang Idel Fitr ari si Action Alvin Graba huwag bisala tani ni subong si Father Alvin Graba man siya mo pero ano ang kuan man anong matabo sini matiner na sila sa may Capitol grounds ano ina let's have Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin kumusta da sa Capitol nakabiya ka na kunara ka pa da Eid Mubarak sa imo aksyon, Brother Art, no? Ano ganing Eid Mubarak? Peace be with you. Peace be with you, man. Father Alvin, Action Alvin. Yes, aksyon Art, no? Actually, natapos na mga 30 minutos nagkapangulit na ang mga brother and sister Muslims kagiban pa nga mga miyembro sang Muslim community diri sa syudad sang Bacolod. After sang ila sining 8 prayer, no? Kay na sang sining aga sa atubang mismo sang Capitol sa sulod sang Capitol Lagoon. Diin ini ang ginpangunahan man ni Imam Ashley Razul. Si Imam Ashley Razul aksyon na art amo ni naggraduar man sa Islam law dito man sa pungsod sang Saudi Arabia. Nakakadto naman ni siya sa naka-hajj naman ni siya kag suno sa iya aksyon na art isa ini ka selebrasyon sa mga brother and sister Muslim after sang ila sining masubra gidjay kay April 1 ti subong April 2 o let's say 31 days abi April 2 man May 2 guro May 2 rather no May 2 daw balik mong Abril gani man but anyway aksyon na art karon man si Mana Santa naman ta sulod si Mana gani anyway sunod diri kay pero hindi daw si Mana Santa man ni after election sa Lunes pro kay may mga mapinitensya ni ang ginabantayan ko gani nga after sing election bala abi sa mga asawa sang kandidato sa mga bana obserbahan niyo ginang inyo mga kuana mga palanggas kabuhi nga nagpapili sa eleksyon ang tanan nga mga matalom nga bagay sa palibot nila sa inyo balay taguon niyo gida kag magprepara sang kasla hindi ang kasla sa sa babali ni ang kasla ya lampo na iya lang para daw ka smooth pamatian. Di ba no? Para hindi masyado sakit, no? Hindi sakit imo nga kung magbukarong mata mong pirdi ka. Iban gani ka hibernate 10 after election kapin pa kon daw kuan mo mga pirdi bla.
Ani man, muna yung mga bagay nga balantayan man after sa next week. Pero balikan ta na yung imo nga report partido sa activity, bali buwas may why na da i-action Alvin? Why na action na? King klaro diriya ni Imam okay. Ashley Razul nga wala na sila sang selebrasyon pa o kung dara sa atubang mismo sang Kapitolyo o kung particular sa may Capitol Lagun. Only today, you know, amuni ang 8 prayer nga ginapatigayon sang mga brother Muslims naton regardless ni siya kung ikaw maranaw tausog ang importante diriya ang tanan nga mga brother Muslims sa syudad sa Bacolod ang nagtipon gid karon nga adlaw kaangay kadungan diri sa pagtakupman sang ila sini nga isa ka bulan nga pagpuwasa kag magapadayon man ang ila sini nga pagpangabuyo action art antom diri sang mga brother Muslim nga mangin na inspirasyon sa ila si Allah partikular ang nakahatag man sa ila sang kusog kagkabakod after sang ila sining masubra isa ka bulan nga pagpuwasa aksyon na art. Okay. The same diriya ang handuman sa mga brother Muslims nga amo mismo buligan ang mga brother Muslim nga mas nagakinahanglan sa bulig amo ning pinaka-importante diriya mo buligan man kay may 2.5% ang ila sining dapat ihatag sa mga brother Muslim ina iya depende kung ikaw iya may maayo nga pangabuhi o kung negosyante ka kag wala ka sang utang kung may utang ka way ka man mahimo kundi bayaran na mga utang kundi ang mga nag-ara lang bala sa may mahamungaya nga pangabuhi amo ni ang dapat man makahatag kag magbulig sa ila sin nga brother Muslim ari si Imam Ashley Razul sa ila sa iya sin nga mensahe para sa mga brother Muslims. Ngayon ito ay bilang paggunita at palatandaan na nagtapos ng buwan ng Ramadan na dinadakila ng mga kamusliman. Ano po ang mensahe ni Allah para sa ating mga brother Muslim? Dito sa araw ng Eid, ito yung pesta na kung saan ipinahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kasiyahan. Ibig sabihin na ang Islam ay mayroong kasiyahan at ang Eid ito yung kanilang pagdiriwang. So, bawat reliyon ay may natatanging pagdiriwang at ang sa Islam ay ang dalawang pesta. Ito yung Eid al-Fitr, itong ngayon, yung pagtatapos ng buwan ng Ramadan at yung ikalawa ay ang Eid al-Adha, yung pagdating naman ng araw ng Hajj. Ito po katapusan na po ng fasting or fasting entire during... Opo, ang Eid, ibig sabihin ay nagtapos ng buwan ng Ramadan, tapos na po yung obligadong pag-aayuno, ang pagpa-fasting. So ngayon ay unang araw ng sumunod na buwan sa Hijra, ito yung Shawwal. Shawwal. So ibig sabihin, ano pong activity natin ngayon after po ng bulan ng Ramadan? Kahit na anong activity ay pinahintulutan lalo tigit dito sa araw ng Eid, ito yung panahon na kung saan ay magkakasiyasi yung mga magkakapatid sa pananampalataya. So kahit ano ang aktibidad ay pwede. Aksyon na at ang kabahin lamang sa pahayag diri ni Imam Ashley Razul. Ang picture mo na mo gali sila nag-attend, no? Mo sa ila aksyon na art, actually may video pa kita nga ginapadala in a form of prayer kagina. Ara kita ko diho, mga more or less siguro 1,000 sini sa kabilog. Sir, kung lang taon ta lalaki kag babae masubray sa kalibo na lakip na diri action art may mga kabataan pa man ang nag-attend diri o galing kay siyempre lain mang concentration sa mga kabataan nag-concentrate kanya ang may mga edad na gid kag mga iloy abi kag ang mga amay ang iban pa nga mga brother Muslims action art sa diin karon ang base man sa pahayag ni Imam Razul na ang iba naton yung mga kauturan mahimo na sila makakaon in full meal and at the same time pwede sila makabanding sa karon ang iban pwede na makakato sa mga beaches yung iban pwede naman makabanding kaon sang madamo upod ang ila pamilya kag iban pa nga mga miyembro sa nga Muslim community diri sa syudad sa Bacolod depende sa mga moske o diin sila nabilog kay may araman mga moske action art sa may Santa Ana sa may Barangay 31 may ara sa may Takuling may ara man niya sa may area sang Mansilingan kag Alihis action art. Bali Bacolod na yaway ni malakip ang Negros. Ang sa Negros lain ang ila activity kay lain man. Kita man ko tapon kagina si Imam Razul kundi si Imam Abdul Rashid Espinosa dito siya gali naka-assign so gin-assign dito sa area sang Hinigaran Action Art. Sino na si Espinosa to si Sir? Si Sir sa kuno siya maestro bala
kag-retired na naman ni siya nga maestro. Gani. Oo, nakasaka man nagligat to Sabado diri sa Babaw, nagapangamusta. That is in line, of course, sa ila sining celebration. Mabali ang Eid al-Fitr. Salamat kid, brother Vinal Abdul Graba. Salamat sa imo, Abdul Rashid Tayhupon. Agayan kagali, no, brother Vinal Abdul Graba. Oo, siyempre kaguro daw ginsuli lang. Pero daw ngayon gidya sa pangalan, no? Vinal. Daw Muslim naman ta. Alvin. Kaya kung Alvin ka do, chipmunk na yan. Sige, so sa aton mga Muslim brothers, damo kita migo actually sa mga luwas kay Sir Espinosa. May migo pa ko na siyang una sa may Luzuriaga, blat. Oo. Dira sa entrance ka isa sa Gaisano ay mention taway manayakwan. May ara na siyang una gabalaligya nga may utod siya gani ang counselor mo. So sila lugar galing kay dugay naging kami way kita eh. May nagpaaman man di sa ako, no? Ano? Text man. Eid Mubarak, gikan kay brother Muslim na gali ni siya. Si? Jeffrey ng Grace. Muslim na siya? Oo. Ate, sige. Report, gikanda sa patrol ni si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagkakulog. Aksyon! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Although ti buwas amon hindi ang katapusan abi, no, Eid al-Fitr, pero subong hikot na sila sa program, so buwas pwede niya, no, makay kadto sa mga lugar, halimbawa mga activities ang mga Muslim brothers naton diri sa Bacolod City. No, kay Cart Ramos, Marivic Jigan Talavera, salamat gid Rolden Imbino Roda Miliendes. Uy, classmate, tira sa Gilungan ka monitor sa kuno. Regards lang kag may nga galanda sa imo kay Joe Walsh regards lang ko. Tata Ripulyo Cajelo, Ronnie Revillo, Phoebe John Viahar, Limor Sorilla kag Lia Younger Esquivel, Athia Kim Iriman kag Nilatsor Lalisan. Good morning kag salamat. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan,
magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS-CILIONES. Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Last and final stretch sa aton pagpangalagad mga kaaksyon, si Attorney Attorney Rivo Sorbito diri sa Bacolod. May meeting siya today, no? Si ongoing ang meeting nila, so pakarunan ta lang ng mga update sa Comelec, no? Kay sa nabilin nga mga inadlaw, kuan pa nimo, lawig-lawig pa ni gawa. 7 kadlaw na lang kung lantawon ta ang sa listahan, o kung sa aton sini countdown, di may chimpo pa, no? Actually, only in the Philippines nga mga butante pa kung kaysa do may dalapi apahog nga ginahimo ang ang pila ka mga lideres ang mga kandidato sa iban nga mga pungsod diya ginawaya ka convince kag present sang program, platform of government kung ikaw executive amo na kaysa nga dapat intindiyon tagid, no? Ini lang mga halimbawa konsyal lang napapilian mo, may mga ginaplastar kang plataporma de gobyerno, budlay bla na ipatigayunon mo. Ngayon na blang matuman mo, kabalo ka, it needs, ano man nga program mo, nagakinanglan ina sang nagakaigo nga pundo. Tikon konsyal ka lang kung kaisa, din mo nakuha ng pundo. Damo kung makita, magkonsyal kung isa magpromisa. Ang tao, kisa kung magpati lang, masiling bupurti ka, very good nga promisa. No, galing ina nga promisa, okay na yakon magdaog ang mayor ginopda nila kay basi may ara sila agreement nga ti iplastar gyman ang program nga muna. Pero diri sa aton subong, pati pahugay magyan sa mga kwano, sa mga butante. Action Hotline! Pahugay mo kung daw hindi ka magbut. Diri pa yas Pilipinas, nga kumo damo ang mga pigado, damo kita nga mga pigado, daw pati kita ya kung kaisa, daw ginagamit na lang sa mga politiko para sa interes nila, no? Ginakapital sa tiyempo sang eleksyon. Way kagid sang kandidato mabatian nga ang gina-promote nila kag ila program para sa mga manggaranon ay kalabanan diri gambal nga sila nga. Ang akon program ni para gini sa inyo nga mga pigado nga himuon kugid nga promisa ini kag buhaton kugid makapungko sa pwesto. Ti kon kaisa ang bati ko subong diri sa Bacolod City nagtinupa na kunungkuan mo sa family leader. Siling ko gani ba kinanglan ang iban gani dubli ko nung kabi kay dubli gid palistahan nila, pero at the end of the day kung madiskubrihan na wadan ko mo papay, pero naway ko ga encourage nga mag-intra ka mo sa binaklanay boto, pero
once gani ngang imo ya dubli kabing ginahimo mo, laban gid sa wagtang laban ka gid sa kwan sini, laban ka gid sa wad-an sang imo sining grupo. Action Hotline. Amo na ni ang tiyempo, last hurani, actually, may mga rally sa ginpatigayon, buwas gali may ari man siya karally man sa presidential candidate nga may mga initiative nga ginhimo man ang local groups diri sa probinsya, ti buwas man ining adlaw, buwas blaw Miyerkules. No, ti may mga activities nga ginahikot. Subong padamo-damo numero mo, this is a numbers game. Kay bisan isa lang niya kabuto, why niya patas nga ng eleksyon? No? Why niya pwede nga magpatas? May nagakapatas, gid. Mga elections ng SK Federation, may ara na tendency nga nagapatas ang numero sa boto mo. Kag kung magpatas, may ara na regulasyon na ginahimong Comelec, either nga Toscoin, no? Mga amo na bla, nga system nga ginahimo, amo ng dynamics ang politika Action Hotline. Pero iniyo, dito yung mabalaan mo, no? Ang Bacolod City, kung may ara na nga gambal nga may natagay kuno nga 5,000 tiyempo eleksyon si Gubo araw amo ning pinakamahal sa Bacolod, no? Kung matuod ning may natagay kwarta sa tiyempo eleksyon, tiding ka mamulot sa 5,000 mo yung kadabutante, di mo nabawion after magkapungko ka man. Dako, no? 5,000. Pero kung natagan ka mga 300 pesos, halimbawa, basi kung magnubo bla, kag 300 lang, bago kung divide mo na in the 3 years nga pagpungko nila, pilar lang tong adlaw yaman. Action Hotline. Galing kay Bay nako tiyempo, pakarunan lang ni si Lida Pawan, inang hippie ba sa kwan, sa Calatrava, kag subong man ang Comelec officer sa province, no, kay maipit ganun tiyempo tayo. Action Hotline. Si paring Chupoy magbanwa sa Macau, China, pare mapauli ka, nakabuto ka na sa absentee voting. Romeo Adalfa Quindo kag Ray Flores Bariuga, Antonio Discutido kag Roseni Saison, si Sir Jim Imbong Diocampo nagamonitor man sa Maaw, Tristan Cabrera kag Hil Javier, no? Dolorfo Irene Choche. Irene Choche ko na. Warlito Nisha. Haraman si Dirans Barila kag Silingya sa Bilya ang hila upod ka asawa ko. Jessica Barila ga monitor kami. Action Hotline. Why galing tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Lunes nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. Ako naman Action ay tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action.